kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Pulis kag duha pa ka mga sibilyan patay sa nagluntad nga rambol sa guwasing isek seafood restaurant sa Banwa sa Murcia. PNP nagapati nga ang wala mabayaran nga bill ang ginalinan sang kinagamo. Yari ang report. Naglaptang dugo sa guwasang seafood restaurant sa Barangay Salvacion sa Banwa sa Murcia. Ini makaligad sa nagluntad nga rambol nga nagresulta sa kamatayon sa isa ka pulis kag duha pa ka mga sibilyan kay inasang kaagahon. Si Police Corporal Gabby Castillo ang wala makaluwas bangod sang naangkon nga mga pila sa tiyan, likod kay giban pa nga bahin sang lawas tugas ang pagbuno. Napatay man ang iya kaupod nga si Benedict Magwad kag si Marvin Guardavilla nga customer man sang Kalan-an. Suno kay Police Major Mark Joel Reclamado, hepe sang Murcia PNP, si Castillo kag si Magwad ang nagtambag lang sadto sa nagluntad nga kinagamo sa tunga sang grupo ni Guardavilla kag sang magtiyo nga sanday Marjon Galiano kag Junji Galiano sang silang ginpangbuno. May nga commotion between the suspect kag isa ka sibilyan nga napatay. Amo na sila ang nag-start sang commotion kag diragid nag-start kung nga mga pulis nga arada nagguwa kag nagtambag nga natani. Kag sila gid ang naikot. Nabunan man ang pila pa sa mga kaupdanan ni Castillo nga pulis nga sanday Police Staff Sergeant JT Misme kag namelo sa Puan kag ang tag-iya sang restaurant. Ang mga pulis ang na-assign sa 2nd Negros Occidental Provincial Maneuver Force Company. Detained na sa Murcia PNP ang magtiyo pati na ang live-in partner ni Junji nga si Venus Grace Katbagan. Kinpanginwala nila nga silang responsable sa pagpatay sa mga biktima. Wala na ito napakman sa lulang mo sa kaya nga live-in partner itigiran sa mga kapag kung ba man sa pag-ispuliyan sa apat hindi mo sa front mo na ipuliyan sa pastigbo mo Din kaya dampe. Arag ka naman ko sa bagan mo ko rin so kung tambag man puro ko sige to puro tambag ko sa pati may tendency kasi akong pati ako na buno man to. Nagapating PNP nga ang wala mabayaran nga bill sa Kalan-an ang ginhalinan sang kinagamo. Ang mga suspect ang ginpaidalom na sa medical examination bangod man sang naangkon nila nga mga pilas sa nagluntad nga rambol. Pasakaan sila sang kaso nga murder.